Guys, hello Philippines, hello netizens. So, going to farm ko ang mga ka-vloggers, no? Kaya, it's Sunday afternoon, so malagaw taan na yan. Guys, Para unweld man. No, kapis kasang hangin sa bukid. masuhot sa kampo. Yes, waps, masuhot kita sa katubuhan. Okay, so per ang init guys, no? Pero okay lang kay mabugnaw man ang hangin, no? So kanami gid ang pamatsyag tabla kung ngara kita sa bukid guys, ang preska nga hangin do wala gid kontra, wala gid mga yabo kung aso manda. Wow, so nice, so beautiful, no, ang aton nga kabukiran. Okay, ara ang amon nga IPMR, no, nagaupod, no. Kami diri kay nagpaubras ang iya nga alagyan sang di karga nga kargahan sang iya nga tubo. Yes, oo, kay kakitid kagamay sang karsada daw mahulog ang di karga kung magkarga na sang tubo gani iya inigin padakuan, no, sa pag isa mga tao gid no ang nagpala nagpiko para mapalapad ang karsada kay hindi ini maagyan, so sayang ang tubo kung magpatapas kadiri kay daw kabukid na gid bala guys, so daw makabatsyag ka bala guys samtang nagatulok sini sang mga tao ni, no, nakabatsyag ikaw kaluoy, but okay lang kay part ni sang trabaho, marangal na trabaho, pangabuhi sang pigado. so ara ang negros kinapala kay ginapiko kasadya na sila nila magpala kay kung hindi makalapat sila sang karsada guys. Yes, may tuba sila nga dala, or kung wala sang tuba syempre painit-init sa tiyan, may ina sila dira, no, ka inom sila pang painit ko sa sulok-sulok. Ay kasadya nga maluoy ka, pero part sang kila nakaadlaw inyo dere bungkal pagkaon para sa ilang pamilya, and then dugay-dugay guys makuot ina sila sang ilang sulod lang sang tabako kay malikit ina para makatagwa sang tubo. Yes, kinahanglan obrahon ang karsada nga gaming samtang patakuan may makakwarta nagasadol. Okay, may nagapiko, may pala, no, sang duta, so ara, no, may nagapungko na gapahunay-hunay sila guys. Okay, pahunay-hunay kadali kay kakapoy man tapos nagabalon lang natin sila, ginatagaan na sila bugas, sudan, kagatigang naman, no, so ato may nagapungko, nagapaaso sang ilaman nga ba kay kadamo man sang lamok. So guys, tan-on tabala kung paano maglikit ang maglikit sang tabako nga copy newspaper ang gigamit. Amo na siya. Midis, ano mo si Kom? Mapakaisa na sila kay Tiyo tong sipan mo. Kay Sido. So likit-lit. Likit-likit. Tapos okay na siya. Sung sa baba. Tapos ang iya nga kuan suludlan. Sige butang sa ari pagid. So likit. Wala gasto sigarilyo, mahal kayong sigarilyo. Ano na nga tabako? Na? Tabako. Ha? Tabako. Berlin? Berlin. See?
May dalang plastic ara nakabutang ang tabako. Likit-likit na son oh. See? Mahal ang sigarilyo subong tagpilang tagpilang bilog. Utso, pulo. O 8 sa isa ka adlaw kapila ka man magsigarilyo. Kadamo na. Kadamo lang ti bisan ilima mo pa na 8 times 5 40 times pila ganing bulan 30. Wow. Grabe lang no. Mining likit kay Berlin lang ang magasto. Pungko lang sa higad, paaso. Na tapos likit na amo lang na tikongkong. Tiko. Plastaranay sila dayon. Okay na daghang lamok mo. Gilamok gali ila ba kon kalikit. Hi guys, ari kami subong sa Purok Lomboy. Ano na din nga lugar no? Mangkalaging. Mangkalaging, nagkaging-kaging na siguro ila no. So sagrado na di siya nga lugar. Inakot-kot nila palapad ang kalsada kay para makaagi ang dikarga kay makarga na sinong ingat sa iyang kalaparan nga tubo. So lapad na. Sa may ano daw may alagyan sang tubig o kung daw busay siya kung mag-ulan. So ari sila to hi anay 5 na ni kadlaw nila nga kotkot, 8 sila, 7, 8.